Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Act ng alas 11. Welcome sa palatuntunan Bombohanay sa Udto, pitsa 14 kita sa bulan sang Oktubre 2021. Webis karon nga Webis edisyon sa ato na pagpalagad magadulong naman kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tugtog kita sa takna nga launa imidya sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa atong mga Bombo reporters, subong man sa atong mga Bombo correspondents nga na-assign sa ilatag sa mga areas of responsibility. Kina-welcome na nato matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa atong matagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa atong website sa www.bomboradio.com. Kaya pinagi man sa atong Bombo mobile app sa kanong banwa, makita kag mabatian kita pagi sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod. Sa pinakaroon ka mga nagapanguna nga mga balita sa aton nga mga balita kag mga isyu nga talakayon. Una kita sa mga balita lokal. PNP maghahatag sang safety assistance sa mga COMELEC personnel. Kag PNP ukon Vice Mayor Elsin Familiaran nagatag man sa iya sining reaksyon angot sa executive order ni Mayor Bing Leonardia. PRO6 nagpaandam sa mga kapulisan nga hindi mag-post sa social media sa mga politiko nga ila ginasuportahan. Samtang Chairman Ambassador nagbisita sa probinsya sa Negros Occidental, nagalantaw karon mga kabyanan, mga kabombo sa pila ka mga business opportunity. Kag sa aton pagid o kung sa aton naman nagapanguna nga mga balita nasyonal, sa aton nga mga top stories of the day, quarantine sa mga fully vaccinated nga travelers nga nag-abot sa Pilipinas, hindi na mandatory. Mga senador kon Senator Gordon Soto kag iban pa ginapasabat karon sa Supreme Court sa petisyon nga gin-file ni formerly Director Lincoln Noong. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita international, ang Russia wala ginimbitaran sa meeting ukon sa pagsinapol sa Estados Unidos kag pila ka mga kapungsuran may kantanan sa issue sang cyber attack. United Nations nagpaandam sa pagsaka sang kadamuon sa mga nagkalagutman o kung ginagutom sa North Korea. Kag ilan to nga leader ang daw na kwan siya daw nag-focus siya subong banwa sa ila sini pagpasanyog sa mga armamento. Kabalang daw gusto gidya ang giyera na kaligtaan o kung na pasipadaan na wala matutukan ang food production kag ang ilang ekonomiya nga sa diin suno sa United Nations madamo sa mga taga North Korea karon ang ginagutom. Abri ato mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato rin kapangalagad karon sa Webis edisyon sa palatuntunan Bombohanay sa Udto. Samtang sa pila ka mga isyu kag topiko nga aton pagtalakayon, pagasugpo na naton ini banwa ang sa bahin sa sining problema sa nga taga Purok Encarnacion, Barangay Mansilingan, sining syudad sa Bacolod, ang ila lugar nga ginabaha sa tagsa nga magbubo ang madamol nga ulan
Kag ang ginatumod nga isa sa mga rason kung nga ang hindi sa gilayon mag-subside ang tubig ini bangod banwa sang pader nga kag pag-level sang duta pag-backfill sang duta da sa propiedad sang Silver Dragon Construction. Ang inaya nga propiedad pribado, although iya ka Silver Dragon Construction, pero dapat mahimo man sang pamaagi, no, nga samtang ginapadiran na dira, may alagyan ang tubig. Kay existing na nga daan, ang long before nga nabakal nga propiedad, sang bago karon nga tag-iya, dira na ginaya nagabuslog ang tubig, amo nang ginaagyan sang tubig sa tagsa nga mag-ulan. Ti subong wala na sa nga pag-aagyan. Interview naton kagapon si punong barangay Boy Pico sa barangay Mansilingan. Kag daw ginahikutan na to nga mag-inistoryahan ay kag may arap man to sang plano gali ang Silver Dragon Construction kung paano magbutang dira sang drainage system. Pero karon dugay-dugay sa pila ka porsyon o kung sa pagkatapos ang Bumbonyo Center, mangin kaupod naton ang aton nga city engineer diri sa siyudad sa Bacolod, si Engineer Alan Agbunis, kay para nga ma-explicar niya gid kag makuha kita sang update kung paano na may ara na bala sang response ang Silver Dragon Construction sa sulat nga ginpadala sini Banwa. Isa-isa unta ni karon no, kag of course ang hibalo naman nato ang update, no. Ang update kung bala nabato na gid man sa City Engineer's Office ang response o kung ang reply sang Silver Dragon Construction sa sulat nga gipadala nila 3 weeks ago. Karon ina dugay-dugay ang sabahin sa politika daw nag-init-init gawa ang politika naton diri sa siyudad sa Bacolod. Pero ti balantayan, no, may arang gin post sa social media nga magnubyahanay nag-away mo nagbrikay tungod sa hindi sila magpareho ang ilang ginasuportahan nga magpadalagan sa presidential. Ang isa ya Bongbong Marcos, ang isa Lini Robredo, sinabtanay sila sa text. Sa gulihi, hasta nga nagsiling na itong isa niya, gago ka. Hasta nga nagbinuyayaway na. Sa ulit siya, break na lang ta, break kay ta. Sila isa niya, siya break ka! Break on break. Ayo, hindi nyo pag-ibutang banwa sa kwan. Hindi nyo pag-ibutang sa, ano tawag sini? Hindi nyo pagdibdibon ang politika. Ano man yung, waay man na yan sang nagapadalagan presidente, waay man na yan ni Lini Robredo, ni Bongbong Marcos, ni Isko Moreno, waay man na ni Bato de la Rosa, si Bato ya ma-step down na dugay-dugay. Waay man nila ya kay, kung ano man yung mga political circles, kaya katabo, subong, ginubaan na isang alan na, baala sila dira. Ini pati ang relasyon nga kaguba mo, singkunano na ni, grabe na ganyan subong, no? Ang relasyon nagkakaguba, ang politika ginubaan na man. Amo na ning word for the day. Word of the day. Guba. Guba. Gabri kay ang magnubyan ay Banwa. Kailan niya ang imong nga kandidato di kabalo magsabat. Ya mga wala punto ang sabat. Ang ginatumod si Lini Robredo, pero kay balo ka mo Banwa, hindi ka mo magpadala-dala ako, iambal ko nakadaan sa inyo. No? Hindi ka mo magpadala-dala nga kung anong ginpost sa Facebook, amo na din patihan nyo. Kay hindi na siya among, no, halos tanan subong nga ginapost nga mga pakalain sa pihak-pihak, mga patalang, mga patalang. May ara gani subong nga bag-o nga patalang yang kuno ang vice presidente naghambal nga sa mga motorsiklo bilang may barrier. Kundi may barrier, kundi daw mo nang ginadiskusyonan subong. Sila niya, para wala problema nga hindi makalaton ang virus, ang mag-angkas matalikod sa ginangkasan, matalik danay ko na sila. Pero hindi na yan. Why na niya ginambal na? Lai na ginambal. Ang picture ginbutan sa Facebook kag mo na ang ginbutan nga caption. Tingita nyo lang na Banwa kung ano ang pwede mahimo sa social media. That's why may mga kilala kita nga mga OFWs bala nga
grabe gid ang ilang nga pagtanaw, grabe gid ang ilang nga pagpati sa mga balita sa social media. That's why nga ang ila yang nga nangin conviction nga grabe gid ang pagsaludar nila sa kung sino man dira nga mga politiko nga ara na subong nagapwesto. Siling kuti, hindi man kamo mabasol kay ang source sang inyong information is social media sa Facebook. Ang tanan nga mga arat na ginasulat sa Facebook, o kundi hindi magita sila nga tanan, no? Kaya may ara magid nga tutuod gid man nga balita, pero mostly nga mga ginabutang dira mga mga fake news na. Dili na nag-umpisa ang mga fake news. To the point banwa nga may pila kita ka mga kauturan nga daw hindi na magpati sa mga mainstream media. Doon nagsuli na ang pagpati nila. Ang ilan na ginapatihan ang ara sa Facebook nga mga fake news. Rather, sa mga balita nga ginahambal sa matutuon nga media. No? Dira kita makuan matiplang banwa. Kung magsagad lang kita tutok sa Facebook. Magsige lang kita tutok sa Facebook. Kag dibdibon naton mga gina-post dira nga pinsara naton tuod gid nga muna. Mag-abot ang nga tsimpo nga mabutang gid sa alang-alang ang aton nga pungsod Pilipinas nga imbis nga makabutang kita sang insakto nga leader ang mabutang naton kundi tuya ang bakas magpropaganda siya kugalingon sa social media. No, pagwapuhay niya propagandist mo subong kag libre kayo sa pagpropaganda sa Facebook, sa social media. Di kung hindi kita mag-research nga paglantaw naton patihan ta na dayon nga hindi naton i-double check. Bisan sa mga group chat na lang, sa mga group chat may di ba kada isa sa inyo nagapamati subong di ba may mga group chat kamo ay. May mga group chat. Ako ganit may araman ko, miyembro man ko sa isa ka group chat. Nga mga classmate ko sa una sa kolehiyo. Nga may mga miyembro na sa group. Hala, ma-post na dahil kung anong nakita niya sa Facebook. Nga information, nga mga fake news nga, way ma-verify. I-post na dahil sa grupo. Kag ginawa mo na yung ginapatihan. Tikon, kisa ako makabukas ko sa group chat. No, ginakuan ko na dayon, ginabalik ko na dayon siya, hindi na mo ari ang matutuod do. Gina-post naton ang matutuod. Kay kung kaisa ang mga gina-post sa Facebook nga mga fake news, ang pagpresentar siya do ka realistic. Siya do ka realistic. Nga makasiling kagid nga tutuod nga balita. Pero hindi, no? Dapat i-double check tagid. No, hindi ako mag-single out na sang iban pang kagina. Example lang to kay gintanaw ko gina, nasiplatan ko gina. Pero sa aton nga mga nagagamit sang Facebook, sa social media, dapat nga mag-research kamo kag tan-awon gid ang matutuod nga impormasyon. Kay kun hindi naton paghimuon ini basi amo nang ginasiling lain ang aton nga mahampulan da, lain ang hampol sa bukol. Ayos, kag sa mga magnobyahanay dira or mag-asawa, respetuhanay sang respetuhanay bala sa kung sino man ang gusto niya nga pilion, kung sino man niya ang nanamian sang isa, kag isa, respetuhanay lang. No, kung may ara man siya yang personal nga conviction mo sa sulod sa panimalay, hindi ta man na ma-perfect siguro nga tanan gid mapasulod ta. Kung may isa to yang lain man yang gusto niya kay amo ginaya nga pagtuo nga kag yang pagpati nga among eksakto ti respetuhanay lang. Kay basi bala kun damo mag-ilinaway. Basi hindi lang magnubyanay magbinulagay basi mag-asawa binulagay pa. Uban wa kasadya no. Kung kisa daw amo na malami pa aliwansan naton para nga magkabatyag kita sang magkakulokadlaw kita sa tunga sa sining pandemic nga ginaatubang naton subong. 29 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11 diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. This time mo nang kong kuha report ni Bumbo Carla May Defensor ang ining may kang tanan mga kabyanan sa sining
mga kapulisan no magatag sang safety sang assistance sa mga COMELEC personnel ilabi na gid sa sining panahon na subong sang political season election period kadamo sa mga nagakalanabo sa previous nga mga elections nga mga nagakarimalaso nagaka crossfire ang pila ka mga miyembro sang COMELEC o kung pila nila sila ka mga personnel. So subong ang PNP nagpasiguro ilabi na desisyon sa Bacolod nga magatag sa nga nagakaigo nga safety assistance. Safety assistance para iyang maproteksyonan man ang ila sila iyang kaugalingon batok sa kung ano man nga mga kasablagan nga pagatugahon sa nga pila ka mga nagapadalagan nga kung nga kaisa magkasiling kita nga inabalang ini-eleksyon malani pero do mapinatsanay nagijablahaw. May nagisubong diri sa probinsya sa Negros Occidental daw ay kita na monitor nga daw masyado ka radikal or masyado ka init. No nga sitwasyon daw ay na kay daw ang nagligad to nga daw ginabantayan nga daw daw magira gid daw way subong daw ay na nato mabatian. Dili sa probinsya daw ay tanang mabatian. Daw nagtulot away kawa. Nga aton nga probinsya sa Negros Occidental. This time, kuha nato report ni Bombo Carlamay defensor sa Piak Linya. Ini may kang tanan sang okay na? Okay. Sa Piak Linya, Bombo Carlamay defensor. Please come in. Yes, Bombo Arling, kay Bombo Dano, to bangod nga mayara sa nga gimpagwa nga statement ining si si PNP Chief Bombo Dano, ang PNP to coordinate with COMELEC, Bombo Dan sa ila sining seguridad Bombo Dano. So sa pagpungko pa lang sa nga bag-o nga BCPO City Director diri sa syudad sa nga Bacolod, Bombo Dan, nagpadulong na ini siya o kung nag-courtesy call ini siya sa COMELEC Bacolod, Bombo Dan, kagamayara na sa nga mga kapulisan nga gimbutang sa mga area kung sa diin gapatigayon sa nga registration Bombo Dan kaga ginapasiguro niya gid nga magahatag ini sila sang seguridad nga maging safe ang syudad sa Bacolod. At the same time amo man ang mga COMELEC officers Bombo Dan mag-provide sila sang security hasta nga mag-abot na ang eleksyon Bombo Dan. Ti una na ginhatag o kon ang security amo ang ganban no sa nga pag-file pa lang sa nga COC. So patuman ang ganban na Bombo Dan no from October 1 to 9 Bombo Dan. Natigayon man nga na patuman kaga wala gid sang may nag-violate Bombo Dan. So amo na ginapasiguro nila sa mga COMELEC officers nga ang seguridad siguraduhon gid nila para maging safe man ang COMELEC officers Bombo Dan. So Bombo Dan na pamatian nato ng pahayag gikan kaya Police Colonel Thomas Martir Bombo Dan. Office no isa na una po visit is our COMELEC officer. Nag-physical dayon ko kay ma'am and may mga pulis naman siya naka-assign doon, may mga pulis assistant kita sa ila office. And in fact, yung mga satellite radio station subong like sa SM, constant na may pulis kita dayag security. Long before alas 4 plus ng aga, may ara na nada to ensure the safety and security of not only the COMELEC officers, supervisors, but of course to the registrants. Lahat po ng pumuluyo na magparehistro to include hasta matapos we will provide security to ensure their safety po. So for isa malang na di atong COMELEC office, Bacolod, dapat sa Bay Center. And hindi na sa during this time, this month, but all throughout na for the entire duration of the election period, we will be providing security hasta na sa election day, election period, and we will ensure talaga na safe ang yes, to our COMELEC officers, supervisors, ang COMELEC, IP, I think the Philippine National Police are mandated to ensure your safety and security this coming elections. Rest assured po, ma'am, that we will support you until for the duration of the election. Bombo Dan, tiya mo to no, aga pahayagi kan kaya
Police Colonel Martir Abangmadan regarding sa ilang sini nga paghatag sa seguridad Aha. sa mga COMELEC officers. At the same time, amuman sa mga pumuloy naton diri Pero dili sa syudad sa Bacolod. Bacolod, wala ba niya sa may na monitor nga daw ka init gid daw sa bahin sang nagailapit nga eleksyon. Yes, sa Daw wala Bambadan, sang so far- hotspot. Yes, sa Bambadan, no? So far, wala iya sang reported ang syudad sa Bacolod regarding sa malain, no, nga mga initabo sa intra sa kami akon sa eleksyon Bambadan. So kami pa, no, mangin peaceful ang eleksyon diri siya sa syudad sa Bacolod, Bambadan. Aha. Okay, tiamo lang man na ang ato niya nga ginapangamuyo nga mangin malinong lang ang eleksyon kay sa mga eksperyensya naton kada eleksyon gid may mga nagakalamatay, may mga pinatyanay ilabi na sa area sa Mindanao. Dito gani subong sa area sa Mindanao may mga kadamo na mga kalakasan nga nagakatabo. Mayroon diya sa aton kino katawhay lang ang probinsya sa Negros Occidental daw wala na sa mga grabe nga mga tayadahay subong daw wala na yasang nabatian kita nga mga tinaga nga vote or gabot. Yes, amo gani Bambadan, no? Sa una So, nga, basta grabe yung mo, ambot nagpo- kung na, way mo ni guro matandaan niya nga sa una, kung hindi ka magbuto, amo nang payag nila, vote or gabot, kaya balo ka na sinasang, ang istorya sina Bumbo Carla, sang vote or Amo. gabot. Diskubrihan ta na Bambadan. Pero Bali, ginapahog yung mga tao, halimbawa kung sang una abi, may mga nagapadalagan nga mga asyendero, nga ginapakuha na nga daan, ginapandaman yang mga obrero, yan siya, kung di ka mo mag-vote sa akon, gabuton niya ang kuha ng mga puluyan rap, ang kwaon niya, amo na ang nagtuhaw na ang mga tinaga nga, vote or gabot. Si vote na lang Bambadan. Ti mabot na lang kaysa magabot. Mo gani. Oo. Bambadan, ti subong niya, ati nagkikita yan, no, makapili, nagkikita ya kung sino ang aton nga gusto gid nga magapungko Bambadan. Aha. Depende na iya kung sino yang aton siniya nga pagabutuhon. Damo na gani Bambadan nagainaway, no, bangod nga lain-lain ang mga kandidato nga gusto nila. Si ila na iya Bambadan kag may ara man kita ya sa nga kinaiya Bambadan. Kinahanglan subong ya nga panahon, mangin maalam kita, paminsaron tagid pirmi nga ang kun isa ka tawo ginagutom, hindi mo kuno pagtagaan niya sang isda nga para nga makauno niya subong para mabusog siya. Ang himuon mo tudloan mo siya kung paano magpangisda para nga may makaon siya tubtob nga nagakabuhi isa sa kalibutan. Ang kun nga ang ginambal ko na kay damo subong mga kandidato nga nag-offer sa mga panandali ang ligaya lang kung sa kwan pa panandali ang ligaya masiling niya butuha ko libre ang inyong kuryente 2 ka bill. Butuhan niyo ako kay tagaan ko kamo 5 ka kilo nga bugas kay tagaan 5 ka kilo nga bugas.Aya butuhan niyo ko kay mabinuligon ako kadto kamo sa akong opisina kay may ara libreng 1 ka kilo nga manok. Nan. Di mabuto siya mayo to si Danielo kay mangatag to sa 1 ka kilo nga manok. Siyang butuhon ta. Di pero hindi gali kuya ko, hindi gali si Daniel maayo nga leader. Galing kay nanghatag lang sa 1 ka kilo nga manok. Mabuto ta to dayon sa iya kay naghatag sa 1 kilo nga manok. Diya kay may lutuon ta subong. Pero pagkabuwas siya, nga. So, wala gani Bambadan. Wala sa nga makabato sa 1 ka manok ka Bambadan tanong katuig nga pagserbisyo no, sa 1 ka manok. Ay, oo. So, Bambadan mo na lang gid no, ti kabay pa nga mangin peaceful do ang aton sinadiri nga eleksyon kag mangin safe man ang aton sini nga mga kauturan kag mo man ang mga COMELEC officers of Bambadan. Aha. Amo na lang gid. Okay. Bambadan mo inang report gikan sa patrol ini si Bumbo Carla Mayda Center para sa Pambansang Radyo na Pilipinas, Assistant Overall Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Report gikan sa patrol nagdulong sinyo sa oras sa 39 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 11. Amo na ang kamaturan banwa sa subong kinahanglan imbis nga ang waisan naton ang mga politiko imbes nga mga politiko ang wise nga mabaklon kita hindi pasakayan talang mga nagabakal sang butong
Kung ano yung sino ang nakita nyo nga angayan nga magpalakat, amo nang butuhan nyo, aberman kung may ginatag sa imuda o kung wala. Kung may atutuyang nga hindi angayan, tapos naghatag siya sang kinilo-kilo nga bugas, kag kinilo-kilo man nga manok, kag sardinas, kag noodles, kag iban pa dira. Batunan nyo kung may ginatag nga 500, batunan nyo. Pero kung sa banta nyo nga daw, hindi man ni makasangkol, kag why man niya sang ikasarang, kidulain man ang katuyuan sila sa pagpadlagan niya, hindi nyo pagbutuha. Iambal ko sa inyo, banwa sa ato nagapamati, subong mga sa Facebook viewers naton, kag sa YouTube viewers naton. Hindi na kamo ya madakpan, nga masiling nga mabuking kamo nga nagatag sa inyo sang kwarta, wa nyo ginbuto, hindi kamo na ya mabuking. Why pa ko si may nabatian nga nabuking kagin sintensyahan, kagin kastigo kung gin patay man da kay wala dia ginbuto ang politiko nga nagatag sa kwarta. Why na ya? Why na natabo alin pa sa nagduga na nga mga eleksyon nga nasa kasihanda? Nga may mga nagkalapirdi, mga nagadalaog, nagahalatag. Why na nga masiling nga kulbaan ka, kinagbaton ka, kinalang butuhon mo gid siya. Batunan nyo lang kung anong gusto niya nga butuhon, amo nang butuhan nyo. Kung magkalapirdi na yung mga sinabi, naggasto dako ng politiko na napirdi siya, wawaw siya, sala niya na yan, naggasto siya dako, nagpangatag na siya, kag, tsansa tanan tsansa na ninyo ang mga butante. Kung may mga offer, subong kag may mga gusto magatag kwarta, o kung ano man da, bugas, dilatas, manok, o kung ano man, batunan nyo. Batunan nyo. Why man kung may nagpangayo, sila man na nag-offer. May kung nagpangayo ka mo da, sila nag-offer. Pero kung ano ang ara sa inyo nga balatyagon nga, kag sa inyo nga paminsaron nga, among angayan nga nga ibutang sa pwesto, amo ang inyo nga butuhon. 41 minutos banwa ang nakaligad sa tagnay nga alas 11. Sa aton nga pagpanumbalik, kuha naton ang report ni Bumbuan. Ini may kantanan sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran sa panibag-o, pinaka-latest nga executive order ni Mayor Bing Leonardia nga hindi na kinanglanon ang swab test o kung negative RT-PCR test result sa gusto magsulod sa Bacolod kung fully vaccinated na. Pero kung hindi fully vaccinated, kinalang yapon ang swab test. May negative RT-PCR test result dapat. So may nagapamangkot diri sa aton nga comment section kung ano ang kinanglan, kinanglan pa ba magpa-swab test kay mapuli siya sa Negros. Kung halin ka mo ya sa di man nga lugar, kung hindi ka mo fully vaccinated, kinanglanon yung yapon ang swab test. Mapaswab test gyapon kamo kay ipresenta nyo ang inyong negative result sang RT-PCR test. Amo na. Pero kung fully vaccinated, why na kinahanglan ang swab test. Pero kinahanglan gyapon ang mga requirements nga isang inyo abing nga vaccination certificate nga kamo fully vaccinated na gid. Kaag iban pa nga mga requirements nga sa online nyo malang na, no? I-applyan nyo online, pati na yung mga ispas nga kinanglanon para padulong kamo diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. So amo ni, no? Sa nagapamangkot, sige lang kay pa-explicar ta kada karon dugay-dugay pagid sa kay Bumbuan, no? Ang isa-isa ang detalye sa sining executive order ni Mayor Bing Leonardia ang ginapirmahan kagapon. Pero ang problema lang magtabok di sa Bacolod dalin si Iloilo, kaya wala pang giligyapon Bumbulito biyahe ang fast craft. Ang mga fast craft why yapon biyahe fast craft? Kaya sila ni Mr. Carbon, di mabiyahe fast craft daw, hindi pa maniklaro na eh. Kag hindi maniklaro kung sino ang pasahero di kay why mo sa mag-travel. Imagine mo na kung magbiyaheng fast craft, ang pasahero, pulo kabilog, perdi eh. Di kung gusto nyo ganyan nga kanto sa Bacolod, or Bacolod kanto si Iloilo, ang mayo siguro, himon lang mo balsa. Kaway ka mong sakyan, kaway biyahe ang fast craft.
Sige, balikan natin ang report ni Bumbuan pagkaligad gilamang sini. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan.
Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi Bombo Radyo Bacolod. Number one! Paradyo Bombo! Pabalik naman kabiyanan sa tulong pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. 11 minutos ay nabilin ka magadangat kita sa tag ng alas 12. Balikan nato ang report ni Bumbuan Sindol Surilia sa mga Facebook viewers ko diri subong raw mga classmates. Mga classmates ko ni sa kwan mo sa Domingo bla. Okay. Sa Domingo ko lang kamo lawagon pero mabasahan ko ang inyong mga mensahe diri ang pagpabalo nyo nga naga-monitor kamo subong. Hindi lang ninyo makita subong sa Facebook Live kundi sa YouTube, no? Sa Bombo Radyo Bacolod, makita naman sa YouTube, no? Ang aton nga live nga broadcast. This time ko report di Bumbuan sa piyakalinya ang reaksyon ni Vice Mayor Elcid Familiaran, ang head sang local IATF sa sining executive order nga ginapagwa ni Mayor Bing Leonardia nga wala na nag-require sang swab test o kung negative results ang RT-PCR test sa mga gusto magtabok diri sa Bacolod o kung mga nagka-stranded sa Iloilo nga magpauli na diri sa Bacolod. Ano ang mapayag sini sa aton sini local IATF. No, kag may mga nagapalamangkot diri Bumbuan nga ato sa Manila mapuli diri kag sa iban nga mga kaprobinsyanan mapuli diri sa syudad sa Bacolod mga ibang pagid nga mga requirements para nga makapauli sila. So, yan sa piyakalinya report. Bombo Ann, please come in. Bombo Dan, ginapahayag sa aton sa Bombo Radyo ni Vice Mayor Elcid Familiaran, ang chairman sa Bacolod Interagency Task Force, nga amo ini ang isa sa mga pribilehiyo sa karon kung fully vaccinated ka kay ti nga subong, no? Ang pwede ka na makasulod, like masulod ka diriya sa aton sa may syudad sang Bacolod. Inipate sa executive order nga ginapagwa kagabilang gid no ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia kung sa diin bombodan ang mga fully vaccinated nga mga individuals pwede na makasulod riya sa aton amuning executive order number 49 nga ginamindahan sang alkalde para nga makasulod ang mga fully vaccinated upod ang mga iban pa nga mga requirements kay mati sang una bombodan bayara sang RT-PCR test ka pa nga dapat negative result subuya kung fully vaccinated ka, may SPAS ka, may health declaration certificate ka, pwede ka na makasulod riya sa aton sa mga syudad sang Bacolod. Hindi na kinanglan ang inablang nagapabudlay man lang kahit dapat may 72 hours kagidya, meaning tamaan ka latest bala na ang PCR nga negative test result, no? So sulog gani sa BC Alcalde nagapanawagan ni siya sang kooperasyon kay nga bombodan may nalutsan kita bala kahapon. Amo gani? Alin sa istansya? Alin sa istansya Iloilo, 48 anyos, nagkadto siya diri sa Bacolod, nagkadto siya sa FDA, nagkadto siya bombodan sa mga relatives niya pagalit kay positibo siya sa COVID. No? So hambal sa nga BC Alcalde, niya ati sa una sa shipping man kung adan halin. So butang balon, bombodan, niya mga amo niya klase, may mga possibility nga mga lutsanay nga ini, pero dapat kooperasyon siya sa residente mismo or sa host bombodan. No, kay Bandra pwede lang siya kapakuno-kuno nga helper, no, gali kay matabok lang gid siya, no, so amo ina bala. So amo na ang liabi sina dira kaging isa pagid bombodan kay kita ya nag-ungot lang gid kita sa general community quarantine with heightened restrictions. Sang una, last month to, or tinlikdan pagid nga bulan ng Iloilo, namangkot gani sa ato na nung sekreto sang Bacolod nga kami agahimugasa ng dring kaso namon sa Iloilo. Tapos ang Bacolod nubo, subong bombodan hambal sang ni Vice Mayor Familiaran hambal niya nagsuli na, nagtaas naman taya, nagpabilin kitaya
sa GCQ with heightened restrictions bigong-bigong sa pagtasang kaso. Pero isa dira sa ginatanaw nila Bombodan kay tungod ni sa Delta variant gidni. Bomboan? Yes. Kadamo sa mga concerns pagid bala sa sining executive order ni Mayor Bing Leonardia kay halimbawa karon ariyo may nagpamangkot diri sa aton nga Facebook Live. Sinya mangkot lang ko kung kinanglanon pa ang requirements ang bata kay mapuli balik sa Iloilo upod ya mama niya nga fully vaccinated na ti ang bata way pa man niya mabakunahan ti ano ni ang requirements ni Bombodan, ang ginahambalang gidya sa executive order ang fully vaccinated. Oh. So hambal kanin sa BC Alcalde fully understood ina kung may bata, syempre hindi ya pag-i-allow ang bata Bombodan, Oh. no? Ay dapat lang gid na iya sa mga fully vaccinated nga mga individual. bilin ang bata kay mapuli sa Iloilo. Oo, mo na siya Bombodan. Actually, damo na nila pamangkot rin sa pag-release sa executive order. So, ni Vice Mayor Familiaran Bombodan, kambal niya, iinsindihon ta na lang, amo, gidnaya, kung anong ginadikta sang EO, amo na dapat. Amo na siya. O, kay damo pag idya gusto nga daw sa ilang pagtanaw do may mga gray areas pa mo. Siling isang isa gani o siya, hilo po from Rizal, Manila. Paano po kapag hindi fully vaccinated tapos uwi ngayong October? Need pa ba ang swab test po? And ano po ang process sa LGU po ba ang magsugat or family po from Silay to Murcia po? Kung hindi fully vaccinated, klaro maning ang ginambalan diri fully vaccinated lang, hindi na kinahanglan ang negative results ng RT-PCR test? Yes, so meaning to say Bombodan, kay hindi siya fully vaccinated, dapat may 72 hours siya nga negative. Ang ginasunod bala sang talikdan may 72 hours ka nga negative RT-PCR test, may harap ka sang SPAS, may of declaration ka, so mo na maka-travel ka. So meaning ang ginaklaro gid sa executive order amended, executive order 49 nga ginrelease ang alkalde, fully vaccinated individuals Bombodan, dapat sa fully vaccinated 2 weeks Bombodan ha. Let's say for example, gin-vaccine ka kahapon lang, October 13, allowed ka na bala mag-travel kay fully vaccinated. Hulaton mong 2 weeks. Sano ka 2 weeks, no? 2 weeks on, na nga pag 2 weeks or after sila, pwede ka na maka-travel. So, amo lang ginaya Bombodan, no? Ang mga clarification dira. So, kung may bata ka, hindi gid ang bata. Kaya nga, kung sakon ng bubuan, kung daw hindi man essential balang between death and life and death na gid. Nga sakit niya ka-travel man. Sa bagay, sakto na. Ay muyong na lang kita anay sa aton nga balay. Yung latunta na lang yang matapos ng pandemic. Isa sakit niya ka-travel na yang halimbawa karon bisan bakunado ka na. Hindi nagakulugan nga bakunado ka na, hindi ka malatnan sang coronavirus mo. Correct na. Kay balo ka mo bala bumbuan nga hindi na lang ko mag-mention pero may mga nagkalamatay nga bakunado. There are those. Although po sa mga syudad sa Bacolod, kalabanan sa mga nagtariwan based bala sa records ng EOC, let's say 96-98% dira. Pero syempre may nabilin gid na iya. That's why sa report wala nagambal nga tanan nga nagkalamatay hindi bakunado kundi kalabanan. Kalabanan. So po siguro may ara iya nagkalamatay nga bakunado na gani iya. Yes. Insakto na. Hindi man siya perfect nga, let's say why ka o kung bakunado ka, assured gid balaya. So that's why sa mga tawo nga hindi gid man abi kinahanglanon nga pwede man lang mapaiway nga nasun na niya mag-travel. Tinga sagad gid iya pamilit nga mag-travel gid magtabok sa Iloilo o sa Bacolod o sa Iloilo tabok sa Bacolod matabok sa Iloilo. Kung pwede pa man lang mapaiway anay. Ikaw gani lawig naman nga ito ka puli sa Iloilo. Paiway anay Bumbuan. Gani man relax ta anay. Relax. Unless otherwise Bombodan na balang to ka feeling mo safe na gid nga herd immunity na kita kay subo nga lang alang pagid man Bombodan mo. Nali karon yang samtang nagabiyahe kada kay natapikan kada kundi na rimalaso ka pa. Sakto gid no, sakto na Bombodan. Anyway, pamatian ta bala Bombodan si Vice Mayor Elcid Familiaran. Yes, Bumbuan. Given the fact na ang aton data, ang fully vaccinated chances nga of transmission or chances na malapman sila tama sa remote. So, one way ni siya nga, isa ni siya ka incentive for those nga wala pa mabaksin So,
In fact, ini nga mga advisory, ginahimo na sa iban nga LGU. So, sabi po sa province, tungod siyang, mga fully vaccinated, ini, kunan niyo sila. No need for them to submit ang RT-PCR test nila. Only that, kung sila mga requirements, so, iba nga grabe nga requirements, so kada mo gamo. Because we want to see to it na authentic, hindi fake ang ginasubmit. Kaya kadamo, kadamdam ka naman na idan RT-PCR ganyan na fake nila. So kung fake na karoon kag positive na siya, sino masuffer kita? We want to protect the entire populace or our constituents. So bear with us. Vice, may mga gusto mga clarification bala, Vice? Like, let's say, for example, kundi ang ginikanan fully vaccinated. So, how about those may bit-bit sila kuno nga mga kabataan, let's say, mapuli sila diri sa Bacolod, hindi na gyapon i-allow ya, Vice, no, mga kids, Kasi kung wala ba siya yan na-include, included ba siya? Correct. Oo. Pero Vice, sa gyapon, no, GCQHR kita sa, sa Bacolod, though, duha na lang kita sa Capiz na bilin sa Western Visayas nga, gyapon napon quarantine status, Vice? Yes, tawag ang cases na itong taas. Dum ka nga si Mayor Trinas, ganyan, nagsiling ako na nung himok, kung nung ginahimo sa Bacolod, province, sundin ka. If you remember, months ago, sila nag-bukadi. Correct. Nagsuli. Nagsuli, subong. Tungod na sa Delta variant. So, nagsuli ka naman ng taas, dis na ito ng gubo. So, kita naman naman, kung anong ginahimo, nakisundon ka. So, because... Tungod na isang Delta variant, pag din daw nagalin. So, possible na dito nagalin. Kaya ang nangyari, kahapon to do ginanong EOC nga, may nagsulod gani, balabay sa pier nga. Oo, nakalusot. Ano na, Vice man? Anong pwede na dira mahimo sang ano? At palusot Oo, yung practice na dadra ko yan nagalin sa shipping lines mo. Why na di nakapanaog, anay? Kung tawhay natin na matamat ng saknaog. Why naglataw? Okay, bumbuan. So, dapat siguro sa sining mga nagapalusot kag ato nadakpan pasakaan gid kaso. Okay, para masampulan. Gani man bombodan nga basibla nakaandan na. No, so amo sina no ang reaksyon sa BC alcalde sa syudad sa Bacolod, bombodan no nanungod sining status naton, quarantine status naton diri sa may syudad sa Bacolod kag gining amended nga Executive Order 49 sa pagpanugot sa mga fully vaccinated individuals nga makasulod sa Bacolod. So kung ako nang ganiya dapat istrikton pagyapon hasta subong tubtob nga magbalik kita sa pinakanubo nga kaso sang COVID-19 kung mag single digit na lang kita amo na siguro tadi pag halog naton kay basi bala karon kun sa tinig ang palagdos pa nimo. Kaya lutoon tagid anay kay kun lagdos anay pa kuanan ta naman liwat pa init-initan ta naman para maluto. So Bombo Daniel, no? Amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang bombo anay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bomboan. Yari ng Bombo News Center para sa Bombo Network News. Standby. Oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Huwebes, Oktubre 14, 2021. At sa ulo ng ating mga balita. Death toll sa pananalasa ng Bagyong Maring umakyat na sa 30 ang bilang ayon sa NDRRMC. Health Secretary Duque naman hindi nakonsulta umano sa pagtanggal sa quarantine requirement ng mga fully vaccinated na biyahero. Yung tourist arrivals naman sa Boracay inaasahang tataas pa matapos na luwagan ang quarantine protocol sa NCR. Pagpayag naman ng substitution sa mga kandidato, premature pang sabihin na inaabuso ayon sa Malacanang. Ang Commission on Elections o COMELEC naman nakapagtala na ng 2.2 million na voters registrants sa loob lamang ng halos 3 buwan.
Sa international news, ang mix and match ng booster shots ng magkaibang brand ng bakuna ligtas para sa adults ayon sa mga eksperto sa Amerika. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman. Ako po si Bombo Dave Vincent Pasita. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Police Report. Mga kabombo at ka-Star Nation, 6 po yung patay sa engkwentro sa Antipolo City, sangkot umano sa serye ng mga robbery hold-up sa NCR, Calabarzon at Central Luzon. Maki-update tayo sa report ni Bombo Annalise Soberano. Patay ang 6 na miyembro ng isang notorious hold-up robbery group sa engkwentro laban sa mga pulis kaninang madaling araw sa may sitio Boso-Boso, Barangay San Jose, Antipolo City, Rizal. Ayon kay Police Colonel Joey Arandia, hepe ng Antipolo City Police, sangkot ang mga suspect sa robbery hold-up at carnapping sa Calabarzon Region, Metro Manila at maging sa Central Luzon at dati nang minamanmanat ng Highway Patrol Group at Rizal PNP. Sinabi ni Arandia, nakatanggap sila ng intelligence information na magsasagawa ang grupo ng serye ng robbery hold-up sa mga maliliit na establishmento sa Rizal. Dahil dito, agad inalerto ang mga pulis, Antipolo at nakabantay sa posibleng pag-atake ng grupo. Sa official report, 1:30 ng madaling araw kanina nang mamatyagan ng HPG Limbas Mobile Group ang 4 na suspect sakay ng sedan at 2 suspect na sakay ng motorsiklo. Tangka umano ng mga ito namang hold up sa Boso-Boso Shell Gasoline Station. Pinaputukan ng mga suspect ang mga pulis at tumakas papunta sa direksyon sa Baras, Rizal. Hinabol sila ng Highway Patrol Group at na-monitor ng Antipolo Police ang insidente kaya naglakad sila o naglagay ng roadblock sa Marcos Highway. Na-corner sila ng mga pulis at pinasuko. Pero sa halip na sumuko, nanlaban pa ang mga ito. Dito na nasawi ang 6 na suspect habang isang pulis naman ang tinamaan ng bala pero ligtas naman ang kalagayan dahil nakasuot ito ng bullet vest. Sa ngayon, patuloy pang tinutukoy ng PNP ang pagkakakilanlan ng 6 na mga nasawing suspect. Na-recover naman ng PNP ang 6 na baril na ginamit ng mga ito. Pasado 7:00 na kaninang umaga nang maialis ang kadaver ng mga suspect sa kalsada at isinakay sa isang ambulansya. Boboan. Yes, Bombo Day. Bukod doon sa isang pulis na tinamaan ng bala, mayroon pa ba mga sibilyan doon na nagtamo rin ng mga sugat sa habulan o sa engkwentro na ito doon sa 6 na napatay, Bombo Annali? Wala naman, Bombo Dave, dahil madaling araw ito kanina, 1:30 a.m. nangyari ang insidente at ang habulan at ang barilan sa pagitan ng mga suspect at ng mga pulis. Kaya nga kanina, dahil nga sa sobrang dilim, ay naiproseso ang crime scene kaninang 7:00 na at naialis itong mga kadaver ng 6 na mga katao 7:00 na kaninang umaga. So sa ngayon, patuloy nating fina-follow up ang identities nitong mga nasawing mga robbery hold-up members, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Annali. Bombo Annali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, umakyat na sa 30 ang bilang ng mga nasawi dahil sa pananalasan ng severe tropical storm Maring sa Northern Luzon ayon yan sa NDRRMC. Sa naturang bilang, 19 na fatalities ang kumpirmado na, pero 11 naman ang patuloy pang biniberipika. Karamihan sa mga nasawi ay dahil na rin sa flash floods at pagguho ng lupa. Ayon sa NDRRMC, 14 naman ang missing at 3 ang sugatan. Nasa kabuang 50,040 na mga pamilya o katumbas yan ng 194,000 mahigit na katao ang lumikas dahil na rin sa bagyong Maring. Aabot naman sa 1 billion pesos ang pinsala na naturang bagyo sa sektor ng agrikultura. Sa iba pang mga balita, hindi raw nakonsulta si Health Secretary Francisco Duque III sa desisyon naman ng mga kasamahan niya sa IATF hinggil sa pagtatanggal ng quarantine requirement para sa mga fully vaccinated ng biyahero mula sa mga tinatawag na green countries. Ayon kay Duque, absent kasi siya at pati na rin sina Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. at Interior Secretary Eduardo Año, ang Vice Chairperson ng National Task Force Against COVID-19, nang nabuo
nabuo ang desisyon na ito sa pulong ng IATF. Sinabi ni Duque na kaya hindi siya nakadalo sa pulong ng IATF dahil nasa budget hearing siya ng Senado nang mangyari ito. Binigyan din ng kalihim na kahit pa si Pangulong Rodrigo Duterte ay nagsabi na rin dati pa na bawasan lamang ang quarantine period pero hindi dapat tuluyang alisin ang quarantine requirements para sa mga pumapasok na mga biyahero dito sa Pilipinas. Hindi pa aniya kayang tuluyang luwagan ng Pilipinas ang restrictions kagaya ng sa ibang bansa na mayroon ng 30% national vaccine coverage. Mamayang hapon, sinabi naman ni Duque na pag-uusapan ulit nila sa IATF ang pagtanggal sa quarantine requirements sa mga fully vaccinated ng biyahero mula sa mga tinatawag na green countries. Samantala, nilinaw naman ni Interior Undersecretary Jonathan Malayan na point-to-point travel lamang ang pwede para sa mga minor de edad sa ilalim ng Alert Level 3 sa Metro Manila. Iginiit ni Malayan na bawal pa rin ang mga bata sa pampublikong lugar dahil sa ilalim ng Alert Level 3 ay sarado pa rin ang mga playgrounds at parks. Giit ni Malayan na maaari lamang lumabas sa mga bata kahit ang mga senior citizens kapag ito ay para sa essential services. Sa kanyang pagkakaalam, sinabi ni Malayan na sa ilalim pa ng Alert Level 2 maaaring makalabas ang mga bata sa gitna pa rin ng COVID-19 pandemic. Kaya ipinagpapanalangin na lamang anya na magtuloy-tuloy na ang pagbaba ng mga naitatalang bagong kaso ng COVID-19 upang sa gayon ay makapasyal na ulit ang mga bata sa mga pampublikong lugar. Ayon pa sa IATF, ang Metro Manila ay isa sa ilalim sa Alert Level 3 simula sa araw ng Sabado, October 16 hanggang October 31. Samantala, bumaba pa ang bilang ng mga lugar naman na nasa ilalim ng granular lockdowns dito sa National Capital Region. Batay sa datos ng Philippine National Police, mula sa 121 ay bumaba pa sa 117 ang mga naka-lockdown mula sa 78 na mga barangay sa Metro Manila. Ilang kabahayan, subdivisions o villages, mga residential buildings, mga palapag ng residential buildings at kalsada ang kabilang sa mga nasa ilalim ng granular lockdown sa kasalukuyan. Ang mga nasabing mga lugar ay inilagay sa granular lockdown ay itinuturing na nasa critical zones ng COVID-19 infection ng iba't ibang local government units. Patuloy pa rin na nakabantay naman ang nasa 363 na mga PNP personnel at 410 na mga force multipliers para mapanatili ang seguridad at matiyak na nasusunod ang minimum public health standards upang mapigilan ang transmisyon ng deadly virus sa mga apektadong lugar. Samantala, ang tourist arrivals naman doon sa Boracay inaasahan na tataas pa matapos ngang luwagan ang quarantine protocol sa National Capital Region. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Kalibo. Bombo Ever, Bombo Dave, kumpiyansa ngayon ang Malay Tourism Office na lalo pang tataas ang tourist arrivals sa isla ng Boracay matapos payagan ng National IATF na makabiyahe ang mga kabataan at senior citizens na fully vaccinated mula sa National Capital Region o NCR. Sinabi naman ni Malay Tourism Officer Felix de los Santos na may malaking epekto sa mga turistang bumibisita ang ipinapatupad na travel restrictions. Karamihan niya sa mga nagbabakasyon sa isla ng Boracay ay pawang magpamilya at mayorya dito ay taga NCR. Dahil dito ay kinatuwa nila ang pag-aproba ng point-to-point interzonal travel ng mga taga NCR na may edad 18 anyos pababa, gayon din ang 65 years old na may comorbidities at buntis papunta sa mga lugar na nasa ilalim ng General Community Quarantine at Modified General Community Quarantine. Samantala, simula October 1 hanggang October 11, pumalo na sa kabuuang 6,925 ang mga turistang nagbakasyon sa Boracay. Batayan sa record ng Malay Municipal Tourism Office. Nangunguna pa rin dito ang mga taga-NCR na nakapagtala ng 5,125. Sinundan ito ng taga-Calabarzon na may 476. Mga Aklano na mayroong 475 at mula naman sa Central Luzon na may 399. Samantala, nasa 75% na rin ang mga bakunadong residente at tourism workers sa Boracay kung okay. At probinsya. Yes, Bombo Dave. Go ahead, Bombo Ninja.
at provincial government Isla ng Boracay na nakapasa sa mga guidelines na binuo ng Department of Tourism, kasama na rin dito ang Department of Health, no? Syempre kung pupunta ka ng Isla ng Boracay, Bombo Day, Bombo Ever, kinakailangan mong magpabook muna sa mga accommodations na accredited ng Department of Tourism. And of course, Bombo Dave, andyan pa rin yung mga ipinapatupad na mga minimum health standards, lalong-lalo na dito sa mga accommodation sa Isla ng Boracay, Bombo Dave. Bombo Nino, follow up lang din. Kamusta naman ngayon yung recovery status ngayon ng Boracay since ngayong mga nagdaang mga months ay naisa ilalim sa mga pinakamahigpit na restrictions itong ilang mga LGUs at saka partikular na yung sa NCR. At kamusta na rin yung dagsa dyan na mga foreign nationals na din ba na pumupunta ngayon dyan, Bombo Nino? Sa ngayon, Bombo Ever, medyo maganda itong recovery status ng Isla ng Boracay kasi nga ang inaasahan ngayon ng Malay Tourism Office na dadagsa itong mga turista galing sa National Capital Region o sa NCR ngayong medyo niluwagan na yung quarantine status dyan. Sa katunayan, Bombo Ever, sila ang may pinakamaraming tourist arrival na pumunta sa isla ng Boracay. Halos 3/4, Bombo Ever, Bombo Dave, itong mga pumuntang mga turista sa isla ng Boracay. And inaasahan pa itong tataas hanggang sa katapusan ng Oktubre. Ngayong ang probinsya ng Aklan ay nariyan pa rin sa General Community Quarantine at itong ibang mga lugar pa, Bombo Dave, Bombo Ever. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Nino. Yan ang live report mula dito sa probinsya ng Aklan sa may isla ng Boracay. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Nino Rugin Teodosio, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Ang Commission on Elections o COMELEC naman abay nakapagtala raw ng 2.2 million na voters registrant sa loob ng halos 3 buwan. At iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Have a light and refreshing day with the new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala pa ang pagpayag naman ng substitution sa mga kandidato, premature pang sabihing inaabuso ayon sa Malacanang. May detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Dave, tituring ng Malacanang na premature o masyado pang maagang sabihing inaabuso ang probisyon sa Omnibus Election Code na nagpapahintulot ng substitution sa mga kandidatong tatakbo sa eleksyon. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque, wala pa naman sa mga nakapaghain ng Certificate of Candidacy o kaya ay COC para sa 2022 national elections ang napalitan na sa magitan ng substitution. Ayon kay Roque, hintayin na muna ang Nobyembre 15 kung may magpapa-substitute sa mga naghain na ng COC lalo sa pagka-presidente, vice-presidente at senadora. Kabilang sa pinayudahang COC sa pagka-presidente nga ang kay Senador Bato de la Rosa na sinasabi ng mga kritiko na reserba ito para kay Davao City Mayor Sara Duterte Carpio kapag nagbago daw ang isipa ang naturang alkalde at tatakbo na sa pagka-presidente. Si de la Rosa ang katandem ni Senador Christopher Bongo na naghain ng COC sa pagka-vice-presidente sa ilalim ng PDP laban. Maging ang Partidong Lakas CMD ay inaming nagpahain din ng mga COC para sa pagka-presidente para sa posible nilang suportahang kandidato sa pagkapangulo na hindi nakapaghain ng COC noong Oktubre 8. Ilang mga batas na ang nagpanukalang repasuhin ang probisyon ng nasabing batas para maiwasang ginagawang katawanan ang halalan sa bansa at maiwasan ang mga pag-abuso sa paghain ng COC ng mga fake candidates na kalaunan ay papalitan din ng ibang kandidato.
Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa kaugnay na balita, formal nang inihain ni House Deputy Speaker Rufus Rodriguez ang dalawang panukalang batas na naglalayong ipagbawal ang candidate substitution at ideklara ding resigned ang mga elective officials sa oras na maihain na nila ang kanilang Certificate of Candidacy. Ayon kay Rodriguez, layo ng mga panukalang batas na kanyang iniakda na wakasan ang gawain ng ilang mga political parties at aspirants na dumudungis sa integridad ng halalan. Sa ilalim ng House Bill number 10380, ipinagbabawal ang candidate substitution maliban na lamang kung namatay o nadiskwalipika ang isang political aspirant. Sinabi ni Rodriguez na maaring humantong sa manipulation at mockery ng election process ang candidate substitution, bagay na dapat hindi na aniya payagan na mangyari. Sa ilalim kasi ng Omnibus Election Code, sinabi ng kongresista na pinapayagan ang COMELEC na idiskwalipika ang isang aspirant kapag ginagawa nitong katatawanan ang proseso ng halalan. Samantala, sa ilalim naman ng House Bill number 10381, layong ibalik ang lumang probisyon sa election law kung saan kinukonsiderang resigned na sa kanyang posisyon sa gobyerno ang sinumang maghahain ng kanyang Certificate of Candidacy. Sa ganitong paraan kasi ay mapapalitan aniya ang mga aspirants na tumatakbo sa mas mataas na posisyon na seryosohin at ihinto ang pagmamanipula at mockery sa electoral process. Paraan na rin aniya ito upang sa gayon ay mas maraming tao pa ang maniniwala naman sa integridad ng halalan. Kaugnay niyan, ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Sa dadag pa nating mga balita, ang Department of Health Secretary Duque naman kusang hihilingin kay Pangulong Duterte na payagan silang makadalos sa mga Senate Blue Ribbon Committee hearings. May pag-uulat si Bombo Dennis Hamito. Mismong si Health Secretary Francisco Duque III na raw ang hihimo kay Pangulong Rodrigo Duterte na alisin na ang pinapatupad na ban sa pagdalo ng mga miyembro ng gabinete sa serye ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, partikular na ang usapin ng investigasyong isinasagawa ukol doon sa deal ng gobyerno sa Parmali na kumuha ng bilyong halaga ng medical supply. Ayon kay Duque, kaisa siya sa panawagan ng mahigit 40 medical workers group para magkaroon ng linaw ang naturang usapin. Ayon ng Health Secretary, magkaroon lang sana ng maagang abiso at kung hindi naman daw gaanong mabigat ang kanilang mga schedule ay maaaring makadalo sa mga hearing, kakayanin din nila na makapag-participate sa mga ito at makapaglahad ng mga kinakailangan dokumento at maipatawag ang mga opisyal ng Department of Health na kabilang doon sa subject na sinisiyasat. Una nang sinabi ng opisyal na handa naman talaga siyang sagutin ang lahat ng tanong ng mga senador, lalo't hangad din ito na malinis ang proseso sa loob ng kanilang ahensya. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Patuloy naman ang paglilinis ng Commission on Elections o COMELEC sa voters list kasabay ng pagtanggap ng mga bagong registrants. Ayon kay COMELEC Commissioner Rowena Guanzon, nakapagtala na sila ng 2,251,462 na mga bagong registrants mula noong Hulyo 1 hanggang September 30 ng kasalukuyang taon. Inaasahang dadami pa ito dahil sa extension period na nagsimula noong araw ng Lunes at magtatapos naman sa huling linggo ng buwan ng Oktubre. Sinabi naman ni COMELEC spokesperson James Jimenez na maaaring makatulong sa paglilinis ng voters list kahit ang mga ordinaryong mamamayan. Ito ay sa pamamagitan ng pag-uulat sa kanila ukol sa mga kaanak na binawian ng buhay mula noong mga nagdaang halalan. Layunin nitong mabawasan na ang gastos ng gobyerno ukol sa pag-imprenta ng mga balota na inilalaan sa bawat botante sa kada presinto. Bukod dito, magkakaroon din ng mga hearings para naman sa mga kaso ng double registration at questionable mga pagkawala ng kanilang mga pangalan ng ilang botante. Samantala, ilang negosyante at kasabwat sa pagpupuslit sa bansa ng mga imported na sibuyas mula sa bansang China, sinampahan ng reklamo ng Bureau of Custom. May pag-uulat si Bombo Gerald Ulep. Yes, Bombo Ever, Bombo Dave, sinampahan na nga ng kasong kriminal sa Department of Justice ang 4 na smugglers at mga kasabwat sa pagpupuslit ng bawang at sibuyas mula sa bansang China. Kabilang sa mga sinampahan ng kaso itong Flebo Trading dahil sa misdeclaration ng 4 na shipment
na idineklarang fresh yellow onions and garlic na nasabat sa Manila International Container Port. Nagkakahalaga yan ng 13.1 million pesos. Lumalabas na hindi idineklara ang tamang timbang sa maximum allowable importation weight sa kanilang import permits. Kabilang din sa mga sinampahan ng kaso itong GBJ Consumers Good Trading. Sinampahan din itong isa pang kumpanya, ang JD Fowler Consumer Good Trading. At ang huling kaso ay isinampa sa PDCC Consumers Goods Trading dahil naman sa importasyon din at misdeclaration ng frozen puff pastry. Pero naglalaman ito ng sibuyas. Pareho itong reklamo na isinampa sa customs brokers na sinasabing proseso sa importation permits ng mga smugglers sa mga smuggled agricultural products. Maliban dito, humaharap din ang mga customs brokers ng administrative complaints sa Professional Regulation Commission dahil pa rin sa pakikipagsabwatan sa mga smugglers. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras sa Pilipinas, alas 12:23 na ng tanghali at ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Dadagdag pang mga balita doon naman sa may Bacoor, Cavite. Ang Nigerian nahulian umano ng 27 million pesos na halaga ng droga. May detalye ang Star FM Manila. Alaboso ang isang Nigerian citizen sa entrapment operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at pulisya sa lungsod ng Bacoor, Cavite. Ayon sa PDEA, sangkot umano sa pagpetra ilegal na droga ang 30 anyos na sospek ay pagkita ang operatiba sa Padyaga sa Cerritos Heights Road, Barangay Molino 4. Kinilala ang sospek na si Anthony John Okafor. Natuntun ito ng ahensya dahil sa pasana ng impormasyon ng Bureau of Customs sa Port of Clark, PDEA Central Luzon at PDEA. Nabawi sa Banyaga ang dalawang paper bag na may 4 na tig-1 kilong balot ng shabu na tinatayang may halagang 27.2 million pesos. Naarap ang sospek sa kaso paglabag sa Dangerous Drugs Act of 2002 at inaalam pa ang pinagbulan ng nasapat na shabu. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Labana para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Maki-update naman tayo sa sitwasyon sa ilang bayan doon po sa Pangasinan na apektado ng mga pagbaha bunsod ng pananalasa ng Bagyong Maring. Nasa kabilang linya ang Bombo Radio Dagupan. Yes, Bombo Dave, nasa 60% sa mga barangay sa bayan ng Kalasyaw ang kasalukuyang nakakaranas ng malawakang pagbaha bunsod ng pag-apaw ng Marusay River dito sa lalawigan ng Pangasinan. Narito naman ang mga pangunahing sitwasyon sa bayan ng Kalasyaw kaugnay sa malawakang pagbaha sa nabanggit na lugar. Nagsisilbi ng mode of transportation ng ilang residente sa bayan ng Kalasyaw ang Kuliglig dahil sa nararanasang pagtaas ng tubig doon ngayon na kahit na bumuti na ang lagay ng panahon. Ilang mga residente rin ang pinili na lamang maglakad dahil hindi makausad ang mga sasakyan tulad na lamang ng motorsiklo, tricycle maging mga jeep. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Freddy Villacorta, nasa 16 na barangay na ang lubog sa tubig baha dahil sa pag-apaw ng Marusay River kagabi. Ang 8 barangay na natitirang hindi pa binaha ay posible ring bahain dahil patuloy na umaapaw ang naturang ilog. Nadagdagan din kagabi ang bilang ng mga inilikas na mga residente matapos pasukin ng tubig baha ang kanilang mga tahanan. Sa ngayon, bahagyang tumataas pa rin yung level ng tubig sa aming ilog kaya apektado na po yung more or less mga 16 barangays na nakakaranas ngayon ng moderate hanggang sa severe flooding. Lalo na yung mga nasa mabababang lugar at saka yung nasa gilid ng ilog silang mas apektado sa pagtaas ng tubig baha. At 24 barangays kami, mayroon tayong total of 16. Meron na lang tayong natitirang 8 barangay na hindi gaano apektado. Ito talaga yung matataas na barangay natin. Yung kalsada ng 16 flooded barangays namin, generally not possible na yon. Dito sa may National Highway, itong area ng Mangkok, yung Talibaong Mangkok, kung babaybayin mo yung papunta ka ng Malasiki o kaya San Carlos, hindi na po siya possible sa light vehicle. At yung sa Lasip, yung Lasip Sentro, na pagka mag-shortcut ka from Malasiki papuntang Dagupan o kaya Lingayen din Malay, ay hindi na po pwedeng daanan ng kahit anong klase ng sasakyan except lang yung mga heavy equipment. Samantala dito sa lungsod ng Dagupan, 20 barangay ang naapektuhan din ng pagbaha. Nasa high-risk barangay ang mga malapit sa Pantal Sinukalan River, kabilang na ang Lasip Grande, Maluwod, Pugo Chico, Pugo Grande at Barangay Pantal.
Sa ngayon, patuloy ang damage assessment na ginagawa ng CDRRMO kaugnay sa danyo sa sektor ng pangisdaan sa syudad, lalo't kilala ang Dagupan City sa produksyon nito ng bangus na hindi lamang kilala sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa bilang bangus capital of the world. Sa kasalukuyan ay nasa 12 feet above critical level ang Marusay River at dahil naman sa pagdaloy ng tubig mula sa upstream areas pababa, inaasahan na tatagal pa ang nararanasang pagbaha sa ilang mga bayan at syudad dito sa lalawigan ng Pangasinan. Bombo Dave, Bombo Ever. Okay, with that maraming salamat Bombo Marvin, mag-ingat kayo dyan. Mula rito sa lalawigan ng Pangasinan para sa Bombo Network News, Bombo Marvin Maham nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Lumalabas sa pag-aaral na isinagawa ng National Institute of Health na mas malakas ang immune response kapag nabakunahan ng unang dose ng Johnson & Johnson COVID-19 vaccine at kapag gagamitin booster shot ang Pfizer o Moderna vaccine. Isinagawa ang naturang pag-aaral sa mahigit 450 adult individuals sa Amerika na mga nakatanggap na ng unang dose ng Pfizer, Moderna at Johnson & Johnson, kung saan ipinapakita ng mixing and matching ng tatlong brand ng bakuna ay ligtas para sa mga adults. Napag-alaman din na nagpapakita ng kahalintulad na adverse reaction ang mix and match ng doses ng bilang ng booster shot sa ginawang pagbabakuna para sa una at ikalawang dose na at wala ding nakitang banta sa kalusugan. Ang naturang pag-aaral sa tatlong COVID-19 vaccines na Moderna, Pfizer at Johnson & Johnson ay nabigyan ng authorization sa Amerika na nagpapakita na nakakapag-produce ito ng pareho o mas mataas na antibody response ang paggamit ng ibang brand na bakuna para sa booster shots kumpara naman sa pagtuturok ng parehong brand ng COVID-19 vaccines bilang ikatlong dose. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines nag-aanyaya po sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At live nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pabalik mga kabiyanan sa tunong pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombohanay Sonto ko nato na report ni Sang Patrol with Bombo Franz Andrew Burgos. Ina may kantanan sa isa ka sunog nga nagaluntad sila nga mga inoras. Bombo Franz, please come in. Timbang, okay. Bombo Franz. Yes, Bombo Dan, no? Bombo Dan, live kita diri subong sa Tindalo Avenue, sa bahin sa Barangay Villamonte, no? Sa may shopping idla Bombo Dan, which is isa ni ka commercial building, no? Ang nasunog Bombo Dan, pero isa ni siya ka commercial building, pero may mga nagapuyo diri bla Bombo Dan, which is mga mga tagiya sa sininga building. Kaya may negosyo ni sila nga ari sa idalom, no? Pero ang ilan nga mga balay, may ang ila balay ara sa ibabaw sa nga building, kay kung tanon na tumubudan to tatlo ni kabilog ang panalgan mo, no? So ang sunog nagalunta din ni Bombodan sa katatlogin nga panalgan. So ang ini nga building do mas kilala ini Bombodan sa Frank General Merchandising, no? Diri sa may Tindalo Avenue, which is do mga Chinese ni Bombodan ang owner, kaya ang ilan nga mga business do office school supplies and office supplies pala Bombodan. So which is nga to may nagluntad dito nga sunog because ang ginapatihan nga faulty wiring. No, so kaina ni Bombodan nagluntad before 12, no? Ang sunog diri sa bahin sang Tindalo Avenue Bombodan. So which is sorry di bala Bombodan naton may makaupod ang timbang diri sa balay, no? Sige. Ma'am, good morning. Ano ka na ito yung pangalan, ma'am? Si Janessa Balay. Wala ka na gani, ma'am? 55. 55. For wala ka naman din gani katuig, din nga bilang timbang? Daw, bago lang ko. Bago lang, ma'am. Bago lang ko din. Pero paano ini naglunta ng sunog kay ina? Diyan ka mo? Ari kami sa Dalom, sa store. Tapos ako nagpa-laundry ko. Pag abot ko, napanimahuan ko ang kurente. Nga nagpanimaho. Sige pa-check up ko sa ako ni amo. Oo. Na amay nagpanimaho. Tapos, kami nagpanik kaya daw lain na ang baho. Tapos may nagsinggit sa amon nga may kalayo sa babaw. Di nagpanik kami, ginpatay namon ang main suite. Oo. Tapos, ang kalayo, dako-dako, nasa babaw. Di ako nagdalagan ko pagwa na ngayon ko bulig nga pwede, kung pwede matawagan ang bombero. Oo. Tapos, ginaksyonan man dayo. Oo. Naharap man sila dayon. Naharap man sila pero dayon. mga ano, kasi gani exact anong sugod ng sunog, ha? Oo, daw, basta mga inilang, alas 11, alas 12. Mga amuna, mga alas 12. Pero ma'am, ano na tong sa babaw, sa third floor, kung sa din may nagluntad ang sunog, ma'am? Salin sa babaw sa third floor. Oo. Ano tong unod sa mga kwarto to? Mga ido, mga bayo nila, mga amo lang na wala sang iban kundi mga bayo, mga ido nila, kaya tapos may mga ano sila inang computer. Okay. So bali ma'am nga naman siya, mga may ido sa babaw ano ni? Ila lang nga ano. Business nila, negosyo nila. Mga ano ni nga mga ido, mga ilang ginabaligya, mga may mga breed ni, mga Shih Tzu, mga ano. Da mga mamo na siguro. Oo. So bali ma'am sa pagtanaw mo, pagdumdum mo, mga pila kabilog ang ido ato to sa babaw, ma'am? Daw hindi jutay lang pero may 3-4. May mga. Oo. Pero may nakaluwas sa mga baligin alaga nila. Oo daw may nakongkong sila ginadwa kabilog. Pero ang the rest nga nabilin to, ubos, nagkalamatay. Oo. Why, ano nga man ma'am, why na dali-dali nga? Why na dali-dali nila kuha, kaya to na to ang kalayo na ibuwal. Kadasig sang kalayo. Oo. Oo, sige. So bong ma'am, pro ang ilagi nga negosyo, ano gini ma'am? Mga school supplies, mga amo lang na, mga satsariya. Okay. Mga amo na bista. Pero tanan nga mga produkto nga ginabaligyan nila, rin lang gidiya sa dalom. Sa dalom, ay sa baba tululugan lang na. Pero so far ma'am, wala man may naano sa ila? Wala may naano sa amon. Ido lang siguro. Oo, sige. Kalo sa mga ido. Yes, Bombodan, no? Ay, Bombodan, actually si ang owner. No, si Sir Noel Chubala Bombodan, tagiya. Oo. Sir, good afternoon.
Ilang aso yung nandun sa itaas, sir? Itong aso na tapos 5 tuta. Ilan yung nasalba, sir? Ilan yung nasalba, sir? 2 lang. 2 lang. So the rest namatay. So yung one of your business din po ba yung pag-sell ng mga may breed ng mga dogs, sir? Oo. Okay. For how many years na po itong building, sir? Talaga, matagal na. Tagal. Since when ka mo dito na dumating, sir? And then nag-start na business? 1995. 1995. So, this building, sir, may renovation na-renovate ni before? Oo. Mga what years, sir, na-renovate? Ewan ko. Matagal na. Oo. But yung business nyo is mostly office supplies? Office supplies. Sila. But how about sa babaw, sir? Ano pa itong mga bagay na naiwan sa itaas, sir? Sa third floor? Yung mga kama, yung mga damit, nasunog na rin. But, pero sir, sa pag-estimate mo, mga ilan lahat yung damage na na-cause ng sunog, sir? Mga 250,000. Mga ganyan. Kasi may mga importante, may mga appliances pa kayo doon sa itaas. Wala na kasi nasunog na eh. Okay, sir. So, bali Bombodan, no? Si Sir Noel Cho, no? Actually, Ano na sila nag-arkilada sa building o tag-iyagin sa building? lagi ni Bombodan ng owners ang building, pero doon masilim lang nato nga do co-ownership. Kaya doon may iban man nga mga families bala, which is ngayon naman mga relatives bala Bombodan. So, sila manadrino, pero ang iban nga mga himata nila Bombodan, at kung sa may Luzon nga bahin, so sila lang din ang nabilin, nga, which is nag-manage bala sa nga building, kag sa nga negosyo. No, si Sir Noel gani Bombodan ang iya nga buhok bla, no, nasunog na gani itungod sa gintinguhan niya malba Bombodan nga magasalbar sa pilato ka mga butang kagang ilan nga mga ginabarigya man bi nga mga ido, no. Tigaling Bombodan duduwa lang gid kuno ang naluwas man nga mga ido nga which is nga ilang gid nga ginabaligya as also as a business Manila Bombodan, but subong no ti fire out na, pero ti Bombodan do naganugid, no, do sa pag-estimate ni Sir Noel, do hindi siguro magdubo sa 200,000 Bombodan ang damage nga natugas ang sunog diri sa Frank General Merchandising diri sa bahin sa Barangay Villamonte, Bombodan. Okay, sige. Yes, Bombodan, no, kag bantayan na nato kag pagiging mga update regarding diri sa sunog no sa may Barangay Villamonte. Ni Bombo Franz Andrew Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat kay Bombo Franz Andrew Burgos. Ini may kantanan sa sunog na nagluntad sa may Tindalo Avenue, sininya siyudad sa Bacolod, Barangay Villamonte, Bacolod City. Isang commercial building, no, ang nasunog, pero wala man sa may nahalitan nga kabuhi isang tawo. Ang mga ido lang nga gina-breeding sang tag-iya amo ang nagkalasunog. Duwalan to ang nasalbar. Sa ato nga pagpanumbalik banwa, mangin kaupod naton si Engineer Alan Agbunes, no, sa City Engineer's Office, kay balikan natin to ang issue may kantanan sa pagbinaha dira sa may Purok Encarnacion, Barangay Mansilingan, sining syudad sa Bacolod. Pagkaligid ginamang banwa sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa timon sang tig-ulunan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo!
His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bolzon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik mga kabayanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa 8-2 minutos sa nabilin kamagadangan kita sa tagnay nga launa. This time kaupo na naton sa piyang linya si Engineer Alan Agbunis ang City Engineer's Office diri sa siyudad sa Bacolod. Sa piyang linya Engineer Agbunis, sir, mayong hapon. Mayong hapon man, Bumudan. Aha. Kagapon amo ning ginaistorya namong diri ang sabahin sang pagbinaha sa barangay Mansilingan dira sa may Purok Encarnacion. No, kag in fact kagapon interview ka man gani ni Bumbuan, pero mas maayo pagin nga magkakuha ko sang update subong kay kagapon sa interview sa kay punong barangay Boy Pico, iya ginpayag nga daw manog reply na to ang Silver Dragon Construction sa inyo ginpadala sa ilang sulat 3 weeks ago. So, any development, sir? Bumudan, bago lang man kami naghalin dito sa area, upod kami ni Kapitan Boy Pico, nagkapaghinon-anon kami to sa mga pilaka pumuluyo pala. Kaya ang sitwasyon, ang iban nga mga pamalay dito, manubo pa sang sa karsada. Okay. So, kung maghimo kita sang bago nga drainage diri sa sidewalk bisang existing nga karsada, ang kadalumon siguro malabot kita guro hasta 15 pies. So tungod ng mga lote nila nga sa likod bla kadulhog, ang tubig dito gatipon sa ila likod kag gapangita na lang sang ila nga alagyan. Ang ila ang daw hindi tanto ya ang baha. So ang nakita namon dito sa pagpangusisa na ang part sang tubig nga gadugang dito sa ilang porsyon ang gahalin man sa Silver Dragon construct. So kung mahatagan man kami nila sang ila bala nga mga inang titulo, kopya sang ilang titulo kay para malukit kinamon ang mga boundaries. Kaya ang institusyon nga amon dito nakita na dito kita guro magpatigayon sa drainage sa ilalikod. Kay sa ilalikod sa diin part na sila nga property. Yes, part sa ila property. Kag kasubong man ang Silver Dragon kay ang porsyon gali sang tubig man dito gahalin sa ila. So isa man to ka solusyon na nga dapat naton himuon nga ang ila tubig mismo hindi na magsulod diri sa likod sang ila kudal. So sa ila depart sa mga pumuluyo, amo tong amon suggestion nga may kooperasyon abi nga kung makahimo kami dito drainage to sa ila likod nga porsyon kay total na nubuan naman dito. So isa ina ka solusyon nga para nga magdaloy ang tubig. Kay dito bala sa una nami man to ang guan balas ang tubig dito sa may pasulod na sa Yuno Arbel. So diri nga porsyon although nga may gin-provide nga drainage sa una ang Silver Dragon, pero once masupnan gani ang sa ila diri nga inlet, so ma-accumulate ang tubig. Okay. So amon gani nga ini kwan kini aton ni koperahan sa pumuluyo kag subong man sa iya sang Silver Dragon. Pero ang sa Silver Dragon ano ang ilang ma-comment sini no kag hindi ba lang siling sa interview mo kagapon simo
ginambal mo mga ganit nga 3 weeks ago, nagpadala na kamo sang sulat sa Silver Dragon. So I just don't know kung may ara naging man sang reply kag ano ang ilang maamot sina diri abi, ano ang ilang pwede mahimo parang at least masulbar ang problema, sir. Ginahulat namon ang reply nila sa amon sulat. Oo. Hindi gali bumudan na 3 weeks ago kundi sa July pa ni July 26 ang amon nga sulat. Ay, tilaw gani gali July pa. Tatlong ka bulan. Tatlo ka bulan. Aha. So before pa na sang ining pagulan lang tudo. So sunod sa kay kapitan naka-pareser naman sila nga maghinon-anon man sa amon. So amon ni sila involved ko man si kapitan kung anong mga solusyon nga mag-contribute sa Silver Dragon construction. Pero until now ano ni ang why pagid abisang mensahe from Mr. Jerry C kung willing man siya nga makipag-istorya or may representante siya nga ipadala? Amo na karon dan magpuli kami magbalik ko sa opisina. Oo. Tawagan sa opisina. Tawagan ninyo. Kay tiyang pagkaintindi ko kagahapon, daw nagtawag man to sa opisina sang Silver Dragon si Cap Pico. Okay. Oo, daw mo tong hambal niya nagtawag to siya kag ang sabat kuno to sang Silver Dragon nga inugpadala na lang reply nila sa sulat nga ginpadala nyo. Amo ginapiga pangayo kami to bumudan sang ila titulo bala. Kay nato na mga boundaries kag ang kasubong man sa mga looting diri sa mga pamalay. Kay may iban nga nagasiling nga may creek. So hindi na siya pamatudan sa ila mga titulo. Amo gani nga hambal ko kagapon dapat mausisa sang City Engineer's Office ang ila sini nga titulo kag tan-aw naton kun ang original nga titulo sini sa ginbaklan sang amuya nga construction firm nagapakita giban nga nasakop na dira ang naluhob nga porsyon kay ang natabo galis na dira nga ginbackfilan na da nila ang area sa may ginambal sa mga pumuloy nga creek para mag-level sa ila to nga sa ibabaw nga porsyon sa ilang nga lote kag ginpadiran nga nalaksam kuno ang creek. Ti sa initial nga payag sang Silver Dragon Construction nagasiling man nga ila inaya propiedad ra kay ginbakalan nila kag titulado ina siya. Nga sa diin hindi nato may baluan kun sa diin ginayon kutob ang boundary sang iyang nga titulo kag kun wala gid man sang creek dira kay siling sa pumuluyo siya kung wala sang creek nga do may taytay kuno na da sa dalan. Diri may taytay diri da sa porsyon sa ubos. Ang nga porsyon nga wala na nagabaha. Okay. Ang ila lang tunga kay daw kawa-kawa wala bumudan ang mga luti. So una wala gid man gabaha kay tungod nga ang sa likod pagid nila nanubuan. So kung mag-ulan dito ga pundo ang tubig. So ina nga bakal sa Silver Dragon Construction. So may posibilidad man gali nga may posibilidad nga ba si insakto gid man nga wala na da sang creek. That's why nga natituluhan ina siya kag sa pagbakal sa Silver Dragon ang muhon ara gid siguro nagatuon man. Kung amo ni abi ang matabo engineer nga ang inadang nga area na nga napadira nila indeed titulado gid man kag makabig nga private property. May ara naman siguro kamo alternatibo nga ano ang alternatibo sina diri nga para nga makaagi ang tubig maagi gid sa propiedad ni Mr. Jerry C or why na sang or basi may ara da iban pang agyan. Ang nakita namon tubong mudan may isa siya ka inang isa ka luti guro nga nabakal nga diri naman siya gaagi sa kilid sang pamalay bala. So nga porsyon maayo gid kami da nga makalusot sa dalom sina kung may tamburong siya nga ibutang kag ang pinaka-importante gid nga ang tubig nga halin dito siya property hindi na di magsulod sa mga pamalay. Kay yung dira galusot sa iyab lang nga kudal. Di klaro na manggaling nga sa iyaman nga property that's dapat bilang yan nga social responsibility
tagaan niya sang alagyan ng insaktong iyang tubig dira para hindi man maghuol sa mga katawhan nga sa palibot, sir? Correct na. Amo ginaya bumudan una bes ang iya gid unahon ang iya nga tubig hindi na maghatag huol di sa pumuluyo. Kag dason sa pumuluyo ang ila naman sini nga papel dire nga maghatag man sila dutay nga area to sa ila likod nga maglusot man ang tubig pagkadto dito sa main drainage sa kana. Kay ang solusyon kung maghimo kami di drainage di sa kilid sang dalan, taas pa ang drainage sa ila balay. So paano mo magyapon nga magpuli sa drainage kay taas pa ang drainage sa ila balay? hindi makasulod ang tubig kay taas pa yang drainage sa ila balay kasi din dito na yan nagpundong tubig, sir. Amo gani ang maglain pa na kay ang tubig to sa unhan pagsulod sa drainage dito man mapuli sa ila balay. Kaya do ang matabo gali sina ang mga nabahaan to nga mga pamalay ang ilang area nga daw dalom daw mo na magaserbi nga catch basin. Correct. Amo gani bumudan galing kay ang paglantaw namo sa sitwasyon daw malaway man nga masilingkang ang ila balay nga ipataas kay siyempre kung wala man sila inog gasto bala. Nakita man namon yun. So amo lang na kada baha pinitin siya gid kamuda. Galing kay ang ilan naman nga rason long time ago ara na da sila yamo long before pa man nga nagtuha ini nga problema. Sila yar na dangadaan kag wala sila nag-encounter sa problema tubtub nga nabakalan ng propiedad na dangin patindugan sang opisina dami compound di GRC sang Silver Dragon Construction nga napadira na dira nga wala na lutsan ang tubig nga dito sa ilang tubig baha. Gusto na bumudan wala gina na prekatarante dapat ang Silver Dragon may iyaman sang social responsibility nga magapulik man sa sini nga problema. Ti ano ang mahimo si engineer ano ang pwede mahimo sini sang syudad para abi nga mapasabat gid ang Silver Dragon Construction kag makuhaan sa sang commitment? Amo gani amo ni sila sugilanunon ano man ang ila solusyon nga para nga mahagan-hagan ating pagbaha sa nga area. Kag ang sa pumuluyo kung matagaan man nila kami sang ila titulo para makita naton ang mga boundaries. Kaya kami mismo ginapapanawagan kag gina-reach out man namon si Mr. GRC nga makuhaan sang statement may kan tanan sa sini nga problema pero daw hindi man siya namon ma-reach out subong. Basi pa man lang kung pagi sa City Engineer's Office kag sa siyudad sa Bacolod o kung sa kay Mayor Bing Leonardia kuha kita sang commitment from Mr. GRC nga mo ang tagiya sang nasambit niya ang construction firm. Engineer. Amo na bumudan nga amon pagahimuon kuan kami makontak kami sila. Sige, Engineer Alan Agbunis, sir, madamo nga salamat sa imong nga oras kag maayong hapon sa liwat. Maayong hapon man. Si Engineer Alan Agbunis, no, ang aton nga City Engineer sa City Engineer's Office. Mga kabyanan, klaro, no, mismo ang aton nga City Engineer nagapahayag nga nagkadto sila subong nga aga, subong adlaw dito sa area, dito sa may Purok Encarnacion. Kag dito nakita nga ang tubig gali nga nagabaha, no? Wala labot sa ulan nga nga nagadaludo dira nga nagakadto sa mga pamalay, may dako pagid nga tubig nga halin mismo sa compound sang Silver Dragon Construction nga nagagwada sila pader kay nagakontribute man dugang sang pagsaka sang tubig. Tiyan pa man kutenong imuon sini. Okay, isang July pagali yan nagpadala sang sulat banwa ang City Engineer's Office sa Silver Dragon Construction. Daw araw-araw na ginaya Mr. GRC nga sang July pa ka muna padalaan sang sulat, why mo pa na mabasa sa asta suwong? Ano ang natabo wala ginhatag sang sekretarya mo? Ano ang natabo wala gintago ini ginbasura ini ginbutang ini sa basurahan? Ano natabo sa sulat to ginpanguli nila? Ano man? Sang July panigin padala ang sulat until now July, August, September, October. Ano gid kalayo ang distansya sang
sa inyong opisina ang Silver Dragon Construction sa NGC, sa opisina sang City Engineer. Ano kalayo abing? O sa City Engineer's Office, di sa may barangay Takuling. Pila naman gani ka minuto siya makalabot ka na sa City Engineer's Office? How come nga July pa ina napadala ang sulat until now wala pa yung masabat? Hindi ba lang sa kagapong hindi istorya naton diri Mr. Jerry na pa natagan ka gani sang award diri sa syudad sa Bacolod sa tungod sa imo yang pagbulig sa community. Sa dinto nga community ka nagbulig ka aring imo community nga tupad sa imo yang sa imo nga opisina sa Silver Dragon Construction. Amo na dang pinakauna nga community nga dapat nga mabuligan. Nagasinggita ng mga katawhan to nga kung mahibo, masulbar ang problema sa baha. Timayo ka lang yung imuya kay hindi mo ma-experience ng baha. Kay kawaya nagabaha ang imo ginaistaran. Pero sa mga tao nga nag-istar diri sa lugar nga ginabahaan sa tagsa nga magbubo ang ulan, masyado ini kahasol. Hindi taman pwede mabasol sila nga ati sala nyo na kaya nagpatindog ka muna sa balay sa lugar nga ginabahaan. Kaya sang una sang patindog nilang ilang balay daw ay nagabaha. Kung nagabaha na sang una pa lang, kundi wala na sila nagpatindog na balay. Hindi taman pwede mahambalan ni mga pumuluyo di nga tambakin nyo na da, ilibil nyo man, pataaso nyo man ang inyo da nga duta. Parang hindi mabahaan. Kaya sa base sa inspection, ocular inspection gipatigayon, subong adlaw sa City Engineer's Office, upon man si punong barangay Boy Pico, nakita nga ang mga balay na drang nabahaan, mas nubo ang ilang ang level sa ilang duta, ikumpara sa dalan. Kaya kunimuan na sa drainage, nga hindi pagkutkuton dalom, mas mataas pa ang drainage sa ilayang area. Dalang-alang man kuno nang hambalon ang mga nag-istadira nga backfilan man ang ilang lote para magtaas. Okay, ang mga ibang nga nagpatindog sa balay permanente na yung structure. Nga kung gubuon mo na kay backfilan mo ng luta dira, hindi na sila makapatindog sang puluyan. Wala labot sina ano ang igasto nila sa paula dira sang filling materials. Kaya lusod magani makapatindog ang iba na sang maayad-ayad nga balay. Ang solusyon nga ang tubig parang hindi magpundo, butangan outlet, butangan alagyan. Wala problema sa alagyan kay makalusot to sa dako nga suba. Pero ang pamangkot, paano inobrahon ang dako nga drainage sa kanal dira? Considering wala na sang agyan ang tubig, kaya ato sa unang ginaagyan nga gina-consider sa mga pumuluyo dira nga creek, sapa-sapa, ang subong nga sapa hindi na sapa-sapa, kapa-kapa na. No? Nagakapa na yang duta nga gin backfill sa Silver Dragon Construction. Hindi mo mamabasol ang Silver Dragon Construction kay ilang man kuno na duta. Sa pagbakal ilang titulo nagapakita nga hasta dirang boundary. Pero ang City Engineer's Office para nga maklaruhan gid kung tuod gid man bala nga wala na da sang creek nga tuod gid man nga ang inada nga duta inadang area nga dapat among agyan sang tubig ginapanag-iya na subong sa Silver Dragon Construction. Gusto ni Engineer Agbunis nga malantaw gid ang titulo kag ipa-resolve na da kag tanawon ta kung tuod gid man nga ang inang area dira nga suno sa mga pumuluyo sang una kirek ina siya kung matuod gid man bala nga titulado. Ti kung titulado ay natamahimo kundi ang himuon ta na lang way tamahimo yang nga i-insist pa naton nga kirek na kay may titulo. Ang ato na lang ayoon ang Silver Dragon Construction nga kung pwede mahimo man sila sa pabaagi nga ang ilang nga tubig gikan sila nga compound. Hindi man mag-intra da buslog da sa gwa sa pader nila nga wala sa lulutsan. Butangan man nila ya sang drainage nga makalabot dito sa suba. Kag kun mahimo makabulig man da sila nga mahimo man sang drainage system na da.
Bisan sa ginatawag na lang naton nga social responsibility sa isa ka construction firm, sa isa ka kompanya. Oh. Tiyan mo naman natin, sa subong, way gali ka-reply, way gali makabalos, Mr. GRC, way ka gidya magmando da sang mga manager mo da, kung sino da nag-manage sa subong, sa imong nga construction firm, para malang nga may baluan man sang syudad sa Bacolod nga, may baluan man sang syudad sa Bacolod kung ano ang reply, kung mapasugot ka mo, kung hindi, ti bangita sa mga ibang nga pamagi ang syudad sa Bacolod. Hindi na natin pag-ibutang sa alanganin nga sitwasyon. Oh, tapos ini sila kung kisama damo pa reklamo sa kwan kay amo ni bla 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 progreso amo ni ti paano uswag ang syudad sa Bacolod ba paano ya nami ang dalagan niya sang pangabuhi sa mga katawan sa Bacolod kung way kamo nagakooperar kay pawala na lang dyan, bahala ka mo da bahala ka mo da ya kay inyo na ya kabuhi bahala man ko ya kay ako man di kabuhi amo na lang na 19 minutos manuan nakaligad sa tayong ng alauna. Diri sa ito ng pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. This time, kuha kita sa pinapag mga reports. Balikan ta naman sa sunod ka mga inadlaw kung anong update sa sining paghinon-anon sa City Engineer's Office upod sa Silver Dragon Construction. Kuha ko report ni Bumbo Franz Andrew Burgos. Ini may kantanan na Banwa. Sa pahayag karon sa Philippine National Police kag pagpaandam sa Police Regional Office 6 ang mga kapulisan dapat nga neutral kag wala sang may neutral no wala sa may mga pag-apinan sa bahin sa mga nagapadalagan kag hindi mag-post sa social media nga kung sinong ila ginasuportahan no kung sinong ginasuportahan kung may butuhon kagaya na ikuan na lang si Muko Galingon hindi kanya magkampanya dapat paiway ang mga kapulisan nga madrag ang ilang ngalan nga nagakampanya sila sa amoni nga politiko. Yari ang report sa Piyagalinya Bumbo Franz Andrew Burgos, please come in. Bumbo Franz. 20 minutos mga kabayan nakaligad sa tayong ng alauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa panatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. This time, balikan natin ang report with Bumbo Franz Andrew Burgos sa Piyagalinya. Bumbo Franz, please come in. Yes, Bumbudan. So, subo nga kay Gina, no, sa nagahilapit ng eleksyon, dito medyo damo gini Bumbudan sa mga ginabawalan, especially kung ara ikaw mismo sa serbisyo, no, kangay sa mga kultura nato yung mga uniform personnel, itungod ni Bumbudan ng ginabantayan gid man ni sila. Okay, so far sa mga nagahilapit nga pagpinili ay tibawal giniguro mga political affiliations, especially kung may mag-oppose kabi sa mga imodabing ginapaboran o kung ginakontra nga politiko kung ikaw isa ka pulis. So diri nagpanugyan man mismo ang PNP chief nga si General Guillermo Eleazar nga ang tanay nga mga kapulisan Bumbudan hindi gid magintra or maging non-partisan isla Bumbudan when comes sa sining nagahilapit nga pag pinili ay no sa Mayo 2022. So, nag-remind rin si PNP Chief Guillermo Eleazar nga hindi isla Bumbudan pwede makapost sa mga social media outlets, no? Nga sa ilan, ibig mga ginapaboran dira or pagi sa pagpangampanya tungkol sa mga social media outlets. Itong Bumbudan, may mga posibilidad, inibig kabalo naman kita subong, samtang naghihilapit ang eleksyon, so kadapog sa mga individual na dogahatag sa malisya, no? So, Bumbudan, mas mayo na naging mismo nga mangin neutral ang mga kapulisan sa nagahilapit nga pagpinili ay kaya para hindi sila Bumbudan para makaiwas man sila bala sa mga sugilano dira kag kung ano drabi nga mga komento itungod nga sila mismo sa serbisyo. So ginabawalan ginaanay ang pag-post kag isa pa Bumbudan may mga nagakaigo gini nga mga penalidad no sa na-mention man mismo sa bahin sa nga Police Regional Office 6 no sa tagpamaba nila nga sa kaya Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. So para sa Bumbudan may reminder ini siya sa mga kapulisan kag nga hindi gid sila bala mag-post no or pakita trabis ang ilang interest when comes sa election. Itungod nga bilang isa ka uniform personnel or sa katapos ang PNP, mangin neutral gid sila no or wala ka mo dapat pagapaboran. Wala ka mo dapat pagakontrahon nga mga politiko no sa gusto nga magapapili sa sining nagahilapit nga 2022 election sa Bumbudan.
So para sa Police Regional Office 6 no sa tagpamaba nila nga mangin ano lang gid no mangin fair bala no para kung ano gid man bi ang imo nga ginapatihan well sa imo na lang gini nga bahin kag kung ano man day ang mga pananawan sa piladra ka mga pumuluyo respetuhon na lang ginabumudan no kay bilang ikaw isa ka uniform personnel or katapos ng PNP mangin ano ka man no mangin patas kagid sa pananawan no sang kada isa maybe or sa imo drabing upod o kung ikaw man drabumudan or sa pila man drabi ka mga pumuluyo man diri sa Pogsod Pilipinas nga mangin gusto gid no nga boto no para ma-practice bila nila bumudan ang ilang kinamatarong sa pagpili sang bag-o man nga leader sa sining nga palabuton nga 2022 elections bumudan. So subong may duga man diri nga impormasyon kag pahayag si ang tagpamaba sa nga Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Bumbo Franz. Ket bumudan. Siling sang migo kung sa duman ka kuan bala sa duman ka pilosopo. Singa ti ko neutral ang pulis upod sila kay Greg kay neutral si Greg. Kuno may punto. Siya do malusot siya, malusot. Nakalusot ang kalusot. Lusot siya. Dati neutral galing gusto nyo. Ito kay Greg kay neutral. So tiyan mo ginabombudan no para sa ilay ati ang budlay na dihan bombudan nga mag-interest sila bi sa sinibing nga butak. Kay nagmismo ang Commission on Elections kanina nagsiling bombudan nga mag-participate o ng mga PNP pero sila yung bombudan ang magpatigayon dara sa mga peace and order no para mangin safe kag mangin peaceful ang piniliay but hindi sila bombudan mag-intrada bisan kung ano nga mga komento when comes with kung sino dabi nga mga politiko dabing indian nila tapos gilayon sila mag-post sa social media well that's a big no ginaya bombudan kay ilang nga reputasyon Manila as mga kapulisan at maapektuhan kag maguba man abong bombudan ang ilabing trabaho no amo na ang panumdum gid no ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. So bombodaan no ato man nga pamatian ang iyan nga pahayag. Aton nga mga kapulisan no diri sa Police Office 6 ang Police Office 6 hatag na sa sang directive sa aton nga mga lower units nga i-remind ang ating mga personnel no nga dapat neutral sila no sa sini nga panabuton nga eleksyon sa May 2022 and hindi pagamiton ang ilang Facebook account bisan ini private nga may ginadagdigan sila nga isa ka nagapadalagan or isa ka kandidato so dapat hindi nila pagamiton ang ila Facebook account nga may ginasuportahan sila in short dapat neutral bilang aton na pulisan. For example, may matukiban kamo nga muna nga mga PNP personnel nga naglapas amo ni sir nga ginamando sa nga PNP chief sir. Ano ang matabo? Kung may matukiban kita no nga isa ka PNP personnel nga nag-post din no sa social media account nga may ginapaboran or may ginakampanya nga isa ka kandidato that will be subject for investigation no. So ipagtatawag iyang presensya and pagkakataka sa investigation and nataon naton nagpabor siya sa isa ka kandidato. Sir, not only for posting mga positive nga mga ginobra sang sinabi nga kandidato but also sir sa mga black propaganda sir? Mas lalo na gid no. Considering ganing nga nambal ko na kanina dapat ang atong kapulisan neutral siya. So once nga post ka sang isang ka black propaganda nga may nagapakita na ina nga may ginapaboran ka and nagapakita na ina nga may ara ka nga kontra no. So considering hindi ka na neutral. So hindi na siya karapat-dapat. Sir Soles, but subong diri sa aton sa Western Visayas, kamusta man no gin-brief nyo man ang mga personnel sa ilalim sa PRO6 regarding sa sinibing ang mga concerns, sir? Yes, may kita sila di pa panaog sa aton nga mga provincial city police officers kahit pakadto na sa aton nga mga police stations nga dapat neutral din ang aton mga kapulisan pagabot sining May 2022 election. Nagapalo man sa rules and regulations sa PNP ang aton mga kapulisan and wala naman na nila nga once nga nag-violate sila they will be investigated and once nga nagkaroon ng investigation kita nga may ara sila sa kapaltahan may baluan naman nila nga magapangatumpang sila sa
administrative cases. So, pero still the same, wala kita nagakapulang, gina-remind niya natin gihapon sila. Gusto natin liwat, no? May-remind na natin yung mga kapulisan, bisan sa ato na private Facebook account, no? Hindi kita magpakita nga may ara kita nga ginadapigan nga kung sino man nga kandidato. Ang aton mandato is para sa aton tungsod, para sa aton flag, and para sa constitution. So, we are neutral. So, dapat patas kita. And para sa aton yung mga botante, so, may araman kita ongoing registration sa BONG. So, magparehistro sila and i-exercise nila ang ila right sa pagboto come sa May 2022 election. Okay, sige. Pupunta, no? So, mutong payag mismo ni Lieutenant Colonel Arnel Solis, nagkapababa sa nga PRO6 sa Bombodan para sa mga pagkanumdum naman, no? Sa mga kapusan nga hindi gid mag-post ng mga mga political views ni nila sa sininagahilapit nga pinili ay Bombodan. Sige, salamat kay Bombo Andrew. Yes, Bombodan, para sa pagpangalaga sa Bombohan ni Soto, ni Bombo Franz Andrew Burgos, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Dapat yung mga kabilang report gikan sa patrol. 29 minutos sa kaligid sa tagnang launa. Balikan ko ang report ni Bombo Carla May Defensor, no, kay ano na to ang follow up sa tong isa ka construction worker nga na kuryente nakag dira sa may barangay Villamonte samtang ara sa ibabaw sa gina-construct nga building daw nakasalapay siya sa high voltage nga wire nga linya nya mo tong ginatulaan siya si pagkahulog ginatabangan to daw samtang nahulog ni siya kag nakahingagaw pa man to dala banwa sa hospital. Ano na tong update Bombo Carla sa siring nasambit yang pagka-kuryente sa isa ka construction worker. Sige ko na to nagkaroon dugay-dugay 30 minutos banwa nakaligad sa tagnang una. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan na Bomboanay sa Udto. Kag may pilapag ka mga dugang pagid nga report karon nga kuha man naton gikan sa Provincial Capitol. Sabi ang kalinya Bombo Carla May Defensor, please come in. Yes, sa Bombodan. So isa ka construction worker Bombodan ang pilason sa nakuryente ini siya sa isa ka live wire dito ko na linya sa kuryente Bombodan. So sunod sa nakakita kay Andy Roylan, isa ini siya sa ako na personal ini siya sa barangay hall sa barangay Villamonte Bombodan. So ini ang biktima Bombodan naging kilala kay Romel Seraso. Ini siya Bombodan nagapang building ini siya sa ikaduwa nga building nga ginahimo nila o kun health center in sa barangay Bombodan. So nagapang ini siya pang welding kaga nagtindog ini siya nagapungko din nagatindog ini siya Bombodan tapos nagapang welding sa ginbayaw yang iya sini nga kamot nga nauyatan niya ang welding rod Bombodan ang pang welding ginabala. So pagpataas siya sang iya sini nga kamot Bombodan ang amoto ang nakaig sa live wire o kun sa kuryente Bombodan kag amoto ang gintunaan sa iya sini nga pagkakuryente. So nakita ni siya sa mga pumuluyo didto sa gilayon gin patawgan sa barangay kag sa gilayon gin patawgan sa rescue Bombodan. So nakita didto una nga nagakaya ini siya nga dumadagdag na bala Bombodan ang isaya kati nagahamboy sa pader sang ginaubra niya nga building kag ang iya sini nga ulo yara na sa dalom pero ini siya hingagaw Bombodan ginhigdan lang ini siya kag ginhingagaw kuha ang iya sini nga dilargo kay nakasangit pa sa kabilya. So sa nga ginkuha ng iya sini nga dilargo kun ginutod gingisi na lang ka gunting ang iya sini nga dilargo Bombodan nga nakasangit sa kabilya kag dito na siya sa giliyon ginkuha kag gingamitan pa sang equipment para makuha siya Bombodan. So ginpapanaog ini siya kag ginpasulod ini siya dayon sa ambulance kag gindapatan sa first aid Bombodan. So mayo na lang gali kay nakasiplatan ini siya. Yes, kanya kasangit siya sa kabilya kun wala dito gid siya hulog.
Amo gani bombadan ti amo to nga ginhingagaw pag nila kay tungod nga nagabura ng iya sini nga baba pero conscious siya sa gihapon no. Amo to nga ginhingagaw siya kuha para madapatan sang first aid ti ang iya sini nga nakita naton didto ang iya sini nga sunog do sa aragi dayon lapit sa tiyan ti hinay-hinay man sa mga nag-rescue kuha hinay-hinay man higot ti ginhigta ng iya sini nga tiyan ti didto kuha bala ang panit bombadan ti amo to ginhinay-hinay nila kuha para at least hindi man bala masakitan gid hindi matamaan sakit ang lawas sini sang biktima bombadan. So bombadan napamatian nato no ang pahayag kay Andy Rolian isa ini siya sa nakakita na kuryente nga construction worker. Katindog sa kapang welding pero katuwad siya. Dito sa may building ang katindog siya tapos natuwad sa building sa pag-welding niya tumindog sa inalsay ang rad mo na pababaw. Nigo sa live sa pusaw, sa piyak ko. Amo na naglupok din ako rin siya. Kilala mo to sir, ang biktima? Hindi ko kilala. Pero isa sa construction worker. Hindi sa kilala kay barangay kami yan. Sila diyaw, may ko na sa kilala. Pero hindi ka facility sir, hindi nga building, kay sino ni? Iya sang barangay Villamonte, health center ni. Yung buhat, health center. So sir, wala na sang natabon dira para sa mga kuryente para hindi makalabot? Wala. Wala pa na ako requestan sa leader ko ang tabunan no, sa Siniko. Okay. So bali iya sininga welding rod among nakaigo? Oo, nakaigo sa kurente. Okay. Pero Welding rod, sir, okay man siya? Oo, okay man siya. Kalenti, wasak ito yung tahay do. Pinakatuog to sang kabilya no. Ay natuhog siya? Oo, sa Anong kinang posisyon niya sir sa nakita niyo na sir? Gabaliskag gisaya yan, tila sa babaw, dalom ang ulo. Gabaliskag gisaya daw, gikabit sa daw gimpakas. Wala maupya raman. Di mayo sir, kinahingagaw siya kuha? Okay ga, nagtagan ko to sa barangay, mga ko to bulig mo. Oo. Barangay, para mabligan na sa atin. Mo nabligan sa. Ano dayon, gin-off na dayon ang live bar o may gin-off diri nga linya? Wala na kay nagpadayong padalon man sa pamunaw. Wala maupya raman sinikot na mabulig man mo mo. Wala na lang kay tapos na panawag sa dalom. Sir? Pinigtan sigot kay panawag matamat. Hindi na matamat. Oo, panawag sa matamat. Pilason siya? Oo, pilas. Nalipungan siya sir? Oo, lipungan siya. Pag lipungan niya mga 30 minutos nang pawan man siya. Gabura-bura din babay ka palak-palak sigit sa tabang. Mayo kay nahingagaw siya? Oo, nahingagaw nga kami bulig barangay to. Iti mayo man nakasurvive siya no. Bombadan amo gid gani bombadan no mayo kay nahingagaw. Nalipungan gid siya. Nalipungan siya pero sa nga kagaina bombadan natin ini sa gindala sa ospital na dugayan pa ini sa gani sa ambulance kay ginapa-confirm pa wala sa ospital kung mabaton ini siya o kung hindi bombadan amo pa tong ginaproblema sa mga rescuer kundi nila dalon pero ginadapatan nila ya sang first aid sa maiila sini nga ambulance bombadan. Ang importante na revive siya. Sa subong nga sitwasyon kag sa subong nga panahon kung dalong iti sa ospital basi marimalaso pa. Amo gani bombadan no tigaling kiti mas mayo pag madala ini siya sa ospital. Gindala na gid man sa ospital. Gindala sa ospital pero amo pa nang aton sini nga i-follow up kundi ini siya gindala ang ospital kaya ang una to nila kasi gin-require pa to swab test. Amo gani bombadan no ti amo pa to ang agay na wala nakita gani kapalapit sa iya sini nga foreman kiti ato to ang foreman niya sa sulod mismo sang ambulance ginagabulig man siguro sa pag